Corporation, ISO certified, world-class quality. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mag-amay, patay, isa naman ang pilason sa pagpanglabo, kutso-kutso, ginatanaw, ginhalinan sa krimen. Western Visayas naka-record sa 226 kadugang kaso sa COVID-19. Sa balita nasyonal, 57% sa mga Pinoy nagpahayag nga mas naglala ang sitwasyon sa ilang pangabuhi sa nakaligad nga 12 ka bulan. Gobyerno maghahatag sang bulig pinansyal sa marehistrado nga PUV drivers. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa ner. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod gid sa Facebook Live. Yes, kag happy Wednesday. Wednesday. I like your flowery incarnation. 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 See-through na lang. See-through gali na. Hindi man siya flowery. Parang nag-flowery. Ganong flowers mo na, hindi? Hindi mo. Flowers Flowers na yun. Magaling. See-through. Perfect. See-through lang hasta sa baga. Oo. Good lemon ko hasta sa kung bilog ng see-through. Doon ka lang alang kita dira. Correct? Okay. Oo. Good morning dra kay Melili Oligo. No? Live every morning diri sa aton. Jocelyn Season sa kay Jeril Gadudo. Kag kay Lito Dayap. Happy birthday lang kay Mrs. Kuno ni Lito Dayap. Why mo nabutang lit ang ngalan ni Mrs. mo? O sige lang. Anyway, happy birthday sa Mrs. ni Lito Dayap. Kay Tano Gisok. Good morning, man. Erla Vega. Kag tamyaw man ni Melili Oligo, si Ma'am Van Mayo, si Miss Jinky de Lagdon, Marilyn Tibar, Noel Amar, no? Kag Alex Montesa. Philip Isulat, sang Buen Retiro, Talisay. Good morning dira sa imo. Kag kay Beboy Villasor maayong aga. Kay Dr. Matt Mayo. Oy, by the way, happy birthday sa kay Dr. Matt Mayo nga nagaselebrar sa sining birthday karon nga adlaw. Happy birthday, Dr. Matt, my buddy. Yes, happy birthday, Doc Matt Mayo, sang Minnesota. Rochester, Minnesota. Ma'am Lily King, Miralyn Tibag, salamat man sa inyo pag-monitor. Maria Teresa Hopelania, kay Melissa Montinola, good morning man. Kag kay Dennis Richard Tibor Roma, have a beautiful Wednesday. Kag kay Pathy Grace Tembrevilla, sa kay yes, happy birthday ko no kay Dr. Matt Mayo, halin kay Miss Jinky. Kag sa duwa ka tito niya birthday man, Joby Rifuela,
sang DSB kag kay tito niya Jerry Rifuela sang Barangay Pandanon. Happy birthday! Tatlo gid may birthday ba? Happy Yes. birthday! Bia Jonathan watching from Banga Yap Singkang Airport. Si Natalia, Nathan Bryle kag sa Pinalangga kag matahom ko nga Mary Joy Puentebella. Wow! Masala naman guro ni Nakasala si siya. Bia Jonathan. Siling ko man. Bongga sa nga pinalangga. Bunga sa Pinalangga kag matahom ko nga Mary Joy Puentebella. Vicente Encarnacion Semeliano, morning man. Kag kay Sally Oki de Sousa from Sam Village. Tahom dress ni Aksyon Dorel ba? Sige lang. Thank you. May isa pa nito kung gusto basta kay Gosi kay kuan kay si Ma'am Sally. Oo, well, good. Ito pa ko to isa nga, ano siya, area white, at ya, ano siya, ng cream. Lain naman yung style. Wala na nagisi mo ginasaya. The end. Na nagisi siya. Ay, Na. ay, gamay lang. Hindi naman siya gising. Hindi gid sa gisi nang kundi ina sitro nang inasuksok mo na iya true na ginasaya. True na yun. Hindi na siya see-through. Kay Noy Erwin de Catoria Gonzalez, good morning man. Sige Action Doors. Good morning man kay, dali lang. Mm. Ay, Noy Erwin, ka na to, Action Boy, no? Kay Ma'am Van, good afternoon, Action Boy, Miss Dorel, it's your body's birthday, te. Kay Doc Mat Mayo, birthday, subong. Yes. Again, happy birthday, Doc Mat Mayo. Yes, may you have a wonderful day today. Yes. God bless. Ano ganito pa? Good health Good health, and more power. More power. Josette Cabantog Inofre, happy Wednesday sa tanang listeners sa Action Radio Bacolod. Good morning. Good morning man ko sa aton na kasi tanang tagagin panaan. Di nga yung panaan yun Moises Padilla. Para. Kaya James Lee Valdez, good morning man. Mark Moises, good morning. Greet lang Moises family sa Isabela, Chudorico, Kagluntaw, sa La Carlota. Thanks, more power, Action Radio Bacolod. Okay. Kay Ray Baryoga, good morning man sa imo. Si Ma'am Maria Luisa Melos, maayong aga man. Nakakapslakid pala si Ma'am Luing, Action Boy. Parang sigurado. Maayo, gid gurong iya nga morning. Kaya, ano to? Ano na? Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:12 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang mag-amay matapos ginpanglabo sa sitio Mambalayong, Barangay Mahalang, Siyudad sang Himamaylan. Malas 10:30 ang tagna sa Lunes, Oktubre 25. Ang mga nagkalamatay ginkilala nga Sanday Carlos Era, 70 anyos, kag Merly Lahay-Lahay, 48 anyos. Samtang pilaso naman ang kilala nga si Edgy Era, 38 anyos, tanan pumuluyo sa uman nga lugar. Ginkilala naman ang suspetsado nga si Danny Lahay-Lahay, 50 anyos, pumuluyo sang Barangay Tagukun, Siyudad sang Kabankalan. Sunod kay Police Staff Master Sergeant Vincent Limaco, ang Chief Investigator sa Himamaylan PNP, nagatindog lamang ang biktima sa guwa sang balay sa ginpalapitan sang suspetsado kag ginpanglabo. Dugang pa ni Limaco, ginlabo ni Danny si Merle matapos ginligar nga among nagkutso-kutso nga may iban nga karelasyon ang suspetsado. Ginlabo man si Carlos sa inituyo kung tani nga tambagan ang suspetsado, kag ginrekta man labo si EG nga yara man natabuan. Nagpalagyo gilayon ang suspetsado apang ginapreparar ng kaso nga double kag frustrated murder batok sa iya. Naka-record ang Western Visayas ang 226 kadugang kaso sa COVID-19 sa 359 ang bagong recoveries kag 19 ang bagong nagkalamatay. Sa bagong kaso ang Negros Occidental ang may 98, Bacolod City 66, Capiz 21, Iloilo City 18, Iloilo Province 11, Aklan 7, Antique 3, kag Guimaras 2. Ang Western Visayas sa may kabilugan nga 141,725 ka kaso, 127,351 ang recoveries, 3,411 ang nagkalamatay,
kag 10,928 naman ang aktibo nga kaso. Nagpasalamat naman si Contact Tracing Head kag spokesperson Lieutenant Colonel Sherlock Gavana nga wala may nagpositibo sa iya matinao sa piya ka panahon ng na-record nga kaso sa COVID-19 sa syudad. Suno kay Gavana, 50 sa gyapon ka pulis gikan sa Bacolod City Police Office ang gin-utilize nga magbulig sa Emergency Operations Center sa syudad. Kaupo ng mga DILG contact tracers para mapadasig ang pagtapna sang virus. Apan suno kay Gavana, wala na dulang ilang kabudlayan bangon may pila sa gihapon ka mga residente nga wala nagakooperar kag nagabinutig sa mga impormasyon. Pangabay ni Gavana nga likawan na maghatag sa sala nga impormasyon sa contact tracers bangod nagabudlay ang ila sini nga trabaho. Ginpahayag man ni Gavana nga padaman sila nga ginapaydalom sa swab testing para masiguro nga hindi sila carrier sang virus. Sa iban nga balita lokal, dakop naman sa entrapment operations ang Police Station 7 ang ginaligar kawatan sang Ido. Sunod sa Police Station 7 Commander nga si Police Captain Elmer Bonilla, pasado las 8 sa gabi sa nagreklamo isa ka babae nga residente sa Barangay Alihi, Syudad sang Bacolod, kag ginaligar nga nadula akong ginkawat ang iya nga Ido. Ginpahag sang tagreklamo nga panilo siya sa ila balay sa nagtulupang dal sini nga wala nang iya Ido sa sulod sa ila lugar. Kahapon sa aga samtang nagalantaw sa social media ang tagreklamo, nagpaibalo sa iya ang iya abyan nga nakita sini nga may ginabaligya nga Ido online, balor 5,000 pesos nga may kaanggid sang iya nga Ido. Nadakpan ang suspect nga si Christian Pabalinas, 39 anyos, sa Barangay Singkang Airport. Kagaligasyon ni Pabalinas, ginpulot gid lamang niyang Ido ngayara sa kilid sang dalan. Nasapwa naman ang isa ka bangkay sa isa ka soltero sa Purok Waling-Waling, Barangay Kamugaw, Syudad sang Kamangalan sa tung Lunes sang 10:30 sang aga. Ang napatay ginkilala kay Joel Abano, 53 anyos, kag pupuluyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sang Kamangalan PNP, una nga nagpalambot sa impormasyon ang katupad sang napatay nga nagapanimaho ang iyapuluyan kay sang sa iniyara na ang patay nga lawas ni Abano. Dunga pa sa otoridad, pila na kadlaw nga wala na makita ng biktima, wala man sang patimaan nga humot ini nga ginpatay. Ilaso naman ang isa ka mangunguma matapos lutangon sa Purok Old Barrio, Barangay Santa Rosa, Banwas sang Murcia, kahapon las 7 sang aga. Ang biktima ginkilala kay Raymond Kihani, 34 anyos, soltero ka nagapuyo sa among lugar. Sunod sa Murcia PNP, samta nagapatigayon o kung samta nagapangani ang biktima, sa iya pananom upod sa iban pa, hinalit na lang ang ginluthang sa wala makilala nga mga persona. Naigo sa ulo si Kihani gamit ang 12-gauge shotgun base man sa na-recover nga empty nga basiyo sa mga armas luthang. Ginaibalo pa sang kapulisan ang motibo sang krimen. %57% sa mga Pinoy nagpahayag nga mas naglala ang ing sitwasyon sa ila pangabuhi. Samtang gobyerno maghahatag sang bulig pinansyal sa mga rehistrado nga PUV drivers. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob. Kay Fema Alanza Trinidad, may agadra. Kag, ay di ako to, nagdula nga, kundi nga ginatamda na. Ay, nadula. Sige kay Mama Lulet di Alagdon, kag Papa Joe di Alagdon, ni Miss Jinky, good morning man. Kag sa iya dira nga mga pamilya, no, sa DSB. Atia Kimeriman, Ronilo de la Cruz, watching every morning from Libertad Public Market. Oy, mga taga Libertad dira, ha, may aga. May aga gid. Aga. Ron, di ako tambal sa taga Libertad, ha, mga Good vendors morning. da naton good morning kuno ha. Yes. Kau na bahala ha. Isa-isa sila, please. Morning kuno ambal ni sa Aksyon Radyo. Oo. Ha? Kuito ni Blanc. Ito ambal sa Aksyon Radyo, good morning. Ay kada bahala ta ron ano? Ah. Kag happy birthday Ana sa apo bala ni Ana Sinoro. 13th birthday niya. Uy. Karon nga adlaw. Oo. Happy birthday. Sa kalawig-lawig sang iyang gin-message sa akon, why gid ang ngalan sang apo niya ba? Secret lang anay ko, no? Hanap lang kalawig-lawig sang message niya, oh. Oh, tapos wala. Why gid ang ngalan sang birthday boy? Sige lang, lang, basta okay apo ni lang. Ana Sinoro. Oo. Sige. Doors, go. Kay Dennis Richard Ibaroma, happy birthday to one of my best friend, PBA courtside reporter Apple David. Wow, what is this, ah? Apple David, ah? Lagi my best friend niya ko nun. Lagi man si Dennis, bongga. Ay, kalain kay Mamban. Dito lang anay mga shh lang anay Mamban, shh lang anay. Kala na yung mamban, shh. Kay Mark Moises, good morning man. Ba, ato ka naman to sa bago, kuno gapon? Hindi kay kahapon kabay nag-early out ko kay nagkumpanya. Early out meaning sa mga agaw ay kanagin pangita ta ka di bala. Ay pakita mo ko. Oo. Ano ko oras? Kay mga 9 nag-out na ko kahapon. Siling ko gid daw ti mga 9:30 gin pangita ta si Dorel din. Abi ko ganun puli ka na. Makula gid ng lisensya sa akong boy nagpuli sa ba. Ara lang ko da sa kuno. Sa igadiga. Gadigad. Gale. Nagkumpanyar ka sa bago? Hindi asa yung mamaylan. Pagpuli na, nag-decide nga ma-dinner na lang kami sa bago. Sa Bantayan. Nakita ka ni Mark Moises? At nag-post ko sa Facebook. Gali ka. Yung kanami, anyway, kanami isang Bantayan Park, naging sumunod. Tahom-tahom, naging Aksyon. Dason na gina-extend na. Oo, subong grabe ang mga lights nas namin maglagaw kon gabi. Basta kanami na. Tapos simentado na mga parking area. Labmot na to sa Taytay to bla? Sa pro lang ako to nakalambot bisa punta. Kaya why pa man gina-develop pa man? Sa Taytay to sa bago bla? Kinagya mo kali mo gagwa. Taytay dito. Galing. Lambot na to. Dito na gid. Lambot na to ang kuan ng development. Sige. So bali ba si Dason pwede to magyan nga rekta na lang. Si posible. Wow, ka nice. Sige. Kay
Nina ko to. Di na ta kaya. Sige. You're welcome, Ma'am Van. Kay Armando Espartero, good morning. Nami-answer ko na sa akin here. Thank you so much. Wala pa nakapangusay. Wala pa rin na budget. Sila ka daw, lang half lang color. Kaya katubo ng black, pero plan ko black lang. May gamay lang na highlights. Partida pa na. Wala pa na budgetan. Wala pa na budgetan. So, budgetan ko pag December pa budgetan. Anyway. Phil Alonsagay, dira sa Tokyo, Japan. Good morning Yes, sa good imo. morning, Sir Phil Alonsagay and Ma'am Eleanor. Fukuda. No? Judenia Sarmiento Puig Lazaro, kag kay Teresa Linahakayaw. Good morning, man. Oo, kag may nagapag-greet sa aton action mo, di ko galing ka bulo magbasa sa iyong Kay name. daw Chinese na kung Japanese. Japanese ni siya, kay ara siya sa sa Japan. Correct. Oo, so Kaya family pero may niya family sa Manville. Yes, good morning sa family ni paano ni basahon man budlay ba? Basta adra sa may Manville. Ara siya sa Japan. Sige. Si Felizi Bidzula. Good morning, man. Miss Oma Lomena, good morning. Martin Aliling. Kay Bobby Rofano Galve. Good morning man kay Jinky Catalogo, sang Sipalay City. Che Zamora, good morning man. Kaga si Christine Minguez Villalobos, good morning sa Imutin. Kag ginag-greet niya tanan niya members ng Energy Fans Club. Chris Villanueva. No? Yeah. Si Ma'am Ana Sinoro, ari na siya oh. Tiwag itong ngalan sa niya po, no? Sige lang. Si Michael Singo Lamayen. Good morning, Mandra, sa may barangay Alihi. Stay safe always. God bless. Sige. Suzette Alunan. Good morning sa imo, Miss Suzette Alunan. Yes. Stay safe, man, and God bless. Elvira Gilogo. Good morning. Dra sa may Charito Heights, Granada. Mayong aga sa tanang taga Granada, Barangay Granada, Bacolod City. Ronnie Villanueva. Good morning, man. Sa iya gwapa nga asawa nga si Carol. God bless, Aksyon Radio. Yes. Ang asawa, kay gwapa yan, no? Sila ni Ibiya Jonathan. Oo. Mga tahom, no? Amo na dapat, yan dayawon, magiging mga asawa. Juvie Monares, good morning. Hambal mo gina, 13th birthday. Diri yung 11th birthday ko na yun. Hindi ko sigurado. Kita sa ako, hindi nga sa PM, di o 13th man din nabutang. Diba silain pag ganyan birthday sa Silain 13th, pag ganyan yung ako niya. Yes. Labayan Kaya nga po yan sa Lagran, ha? Sa Lagran. Ano ba si? Tumay magyapon ngalan. Labayan Eduardo Jr., good morning. Melchor Melos. Oy, good morning sa imo, Sir Melchor. Si ano ko na yan, name action boy? Si Ino? Si Ino? Oo. Name ako ko. Okay. Happy birthday, Ino! Si Ino, galing ngalan niya. So nagka-birthday gid so mga at least si Ino. naka-birthday gid ka It's na. either 11th birthday or 13th birthday. Pili ni lang. Ino. Sige, basta na tayo po lang niya. Okay. Sige. Sa kay migo ko na Torko Jongko, mang agaman. Kumusta ka na, Torks? Oo, no? Musta ni si mo na migo to Sir Kurtzman. nagtaliwan. Huwag ko nakakadto ba? Kaya huwag ko kabalo kung diin. Huwag nagkabalo sa akon si migo Torko. Siya na nga, kung nga, kuhan mo nga, information officer. Information officer with ya. Siya na ang ga-inform sa akon kung sa mga amuna bala niya. Tol kabalo ka na, si amuni, si amuto na. Tol si Kwan, si amuni, na amuto. Siya na, yeah. Merry Christmas advance man sa imo, may Suzette Alunan. Yes. Dira sa may Hong Kong ni si Suzette, no? Hong Kong. So, Merry Christmas, kano, advance Merry Christmas. Ito ka namin, ginaw feeling, basta nagalapit ng Christmas sa Boy, no? Pila na lang, no? Ano subong ganun? October 27? Oo. 27 to subong 59 days before Christmas. Days before Kag Christmas. 66 days before New Year. Until New Year, no? Dugay-dugay, buwas 58 na lang na ay. Laban dayon gini boss ma 58 na lang na siya. Idali na lang na. Sige, standby na kita sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Live mismo sa Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang marinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:31, detalye na sang balita nasyonal. Masobra sa tunga o kung 57% sa mga Pinoy ang nagpahayag nga naglala ang sitwasyon sa ilang pangabuhi sa nakaligad nga 12 ka bulan. Ang datos base ini sa ginpagawa nga survey sang Social Weather Station nga ginpatigayon sang bulan sang Setyembre. Sa nasambit nga survey, may 13% ang nagpahayag nga nakatibawa sa kabigidohon kag 29% ang nagpahayag nga wala sang pagbago sa ila pangabuhi. Bangod sini nabuhinan ang net gainer score sa na minus 44%, alin sa negative 31% nga score nga na-record sang Hunyo. Makabig naman nga extremely low ang net gainer score sa bulan sang Setyembre. Magahatag sa bulig pinansyalang gobyerno nasyonal sa marehistrado nga public utility vehicle kon PUV drivers kaangay sa depasay nga jeep kag bus. Sa statement sa nga Development Budget Coordination Committee o kon DBCC, tuyo sa gobyerno nga makabulig sa mga drivers nga direktang naapektuhan sa pagsaka sa presyo sang gatong. Ang 1 ka bilyon ka pesos nga cash grant ay ihatag sa 178,000 ka mga PUV drivers. Ang ayudang ipaagi sa mga land transportation o kon land transportation franchising and regulatory board kon LTFRB. Sunod sa DBCC, ang pondo para sa cash grant ang kuhaon sa program appreciations sa appropriations sa idalom sang 4.51 trilyones pesos nga pondo sa gobyerno nasyonal. Naglambot sa siyam kasunod-sunod nga simana ang pagsaka sang presyo sang gatong sa pungsod. Sa sininga simana, nagsaka sang 45 sentimos ang presyo sa kada litro sang krudo, 1.15 naman sa presyo sa kada litro sang gasolina, kag 55 sentimos sa presyo sang kerosene. Sumugod sa Agosto 31, ang pasaka sang presyo sang gatong ang naglambot na sa 9 pesos kag 10 sentimos sa presyo sa kada litro sang krudo. 8.35 naman sa presyo sa kada litro sang gasolina, kag 8.60 naman sa presyo sa kada litro sang kerosene. Ginapanawagan na ni Energy Secretary Alfonso Cuse sa gobyerno ako sa Kongreso nga amendahan ang Oil Industry Deregulation Law agon makapagigbahin ng gobyerno sa retail supply chain. Suno sa kay Senador Francis Pangilinan naman nga nagkadapat lamang nga gilayon isuspend ang pagpatong sang excise tax sa gatong. Handa naman ang Department of Transportation o DOTR nga depensahan sa Oktubre 28 ang rekomendasyon nga pasakaan ng passenger capacity sa pampubliko nga transportasyon, road kag rail nga may pilot implementation sa Metro Manila. Sa public hearings ang subcommittees ang Senate Committee on Finance sa ginaduso nga 2022 nga pondo sang DOTR kag attached agencies sini ginpahayag ni Assistant Secretary for Road Transport and Infrastructure
Steve Pastor nga nagpasa na ang ahensya sa position paper sa Interagency Task Force may kang tanan sa rekomendasyon. Ang rekomendasyon sa DOTR isa sa ginanantaw tikang agud magbulig sa mga drivers kag operators sa panahon sang pandemya kag sa paday nga pagsaka sa presyo sang gatong. Ginpahayag naman ni Ombudsman Samuel Martinez nga ipagwa karon nga bulan ang resulta sa investigasyon angot sa giniligar kakulangan sang Department of Health sa paghatag proteksyon sa mga health workers sa panahon sang COVID-19 pandemic. Ang investigasyon may koneksyon sa 2020 nga mga isyu pareho sang 100,000 ka test kits nga inbakal sang DOH, atrasado nga pagbakal sang PPEs kay iban pang medical gears. Ginaligar lapses nga nagresulta sa kapatayon sa pila ka medical workers subong pagsaka sa kadamuon sang napatay kag natapikan sang virus. Wala pag-akto sa benepisyo kag bulig pinansyal sa mga napatay kag natapikan sang virus nga medical frontliners kag atrasado kag ginaligar hindi husto nga reporting sa napatay kag nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag ni Martinez nga kalakipa sa ginaimbestigahan sang Ombudsman amo ang pondo para sa pandemic response sang DOH nga nagabalor 42 bilyones pesos. Ginmando ni Finance Secretary Carlos Dominguez III sa Bureau of Internal Revenue upon BIR nga magtukod sa unit nga magatutok sa pagmonitor sa negosyo maginhimo online subong man makigangot sa ilang counterparts sa ibang nga pungsod agad may baluan kung paano ginapatuman ang tax digital transactions. Suno kay Dominguez, kinahanglan nga makalagas ang Pilipinas sa karon nga nagadamo na ang managanegosyo o naganegosyo online kag madamo na nga mga consumer ang nagbakal paagi sa digital platform sa panahon sa COVID-19 na pandemic. Iyo'y mamatiya natin mga balita dito sa Aksyon. Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon report. Second portion. Napod kay Aksyon, Art Tayhopon. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Napod yapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.